Sang una nga panahon, ang Bukidnon magahat nagatipon, nga may kalipay kagkalinong diri sa higad sang baybayon. So amon ginaaton sa buwan hating gutom, utan ag salagon, apat maupya ang lawas namon. Ang amon ginakaon, sa bulan sa kapigaduhon, utan kag kalaruton, pero maayo ang lawas namon. Mahulas gad sutanan, itana pasulasang, nangatubo sa pagkaon ng bulong, maupya sa mga gawion. Mahapon pa ang tanan kay ara pa ang kakahuyan, ginakuhaan sa pagkaon kag bulong, mahapos ang tanan nga kinahanglanon. Apat na dong timpuha, sa mga tribo daghan duit sakit, it ini niabot dini sa Negros so Ilco, gihurot gad sulasang. Pero subong at iyon, mga tribo nagkabalatianon, kay nag-abot ang Elco sa Negros, ginpapas ang lasang namon.